Dado nagapanguna nga balita mga kapuso, madali na lang mag-abot ang 100 milyones pesos nga pondo nga ginpain sa DPWH Central Office para sa rectification sang kontrobersyal nga ungka flyover. Mga puso, inigipahayag ni DPWH 6 OIC Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel sa iya pagpakigsapol sa mga miyembro sang Iloilo City Council kahapon. Ini ang paggagamiton sa rectification sa Piers 4, 5, kag 6. Sa tion kuno nga masugura na liwat ang pagpakayo sini areho ha, liwat naman nga pag-siraduhan ang flyover. Liwat man nga nagpasalig si Oropel sa publiko nga hilway sa katalagman ang flyover, rason nga ginbuksan na ini sa mga light vehicles. Naglikaw man si Oropel sa pagtumod kung sino giman bala ang may salabton sa depektibo nga proyekto. Just looking forward on the activity for the Ongka flyover, pero hindi na takabalikin kung sinugid. Kaya number one, wala mako ideya kung sinugid ang nag-implement. Sinugid ang dapat naton sokton, kaya wala kita ideya kung sino na sila. Si RD, anong hambalon mo na sa public? They want accountability sa natabo? Hindi man ako siguro in the authority to tell kung sino ang may sala.